Nag-abiso ang Concepcion Municipal Health Office sa tanan nga pumuluyo sang banwa nga temporaryo anay nga likawan ng pagbakal, pagluto o pagkaon sang aloy. Ini kasunod sa mga na-report sa opisina nga kaso sa mga allergic reactions sa kung pagpalangatol matapos makakaon sang nasabit nga isda. Ginplastar man sa opisina ang mga sintomas nga dapat bantayan kung makakaon sang aloy. Ini nagalakip sang skin rashes kung grabe nga pagpalangatol, pagpalamula o kung pagpalanghabal, hilanat at pagbudlay sa pagginhawa kag kabilugan nga malain nga pamatsag. Ginapanugyan nga kung makabatsag sining sintomas o tatananay yung pagkaon sang isda, tubtubula pa sa opisang abiso, amuman ang pagpadulong sa Rural Health Unit o kung sa pinakamalapit nga health center, kag-report gilayon ang kaso sang allergy agud ma-monitor sang health workers. Sa liwan sa ginpagwa nga advisory sang Concepcion Municipal Health Office, may kangtanan sa pagkaon sang aloy ginapangabay sa mga manugpangisda kag mga manugbaligya nga mag-obserbahan sa mga reklamo sa mga bumalakal kag temporaryo anay nga untaton ang pagbaligya sang sini nga isda. May kangtanan ini sa reported cases sa mga allergic reactions sa mga pumuluyo nga nakakaon sang isda nga aloy.